Philippine Standard Time, alas 4:09 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainapo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kater FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon Banwa, syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga mga kuturan nga matag palamati sa 16 ka kabrawanan sa probinsya sang Capiz. Sa 47 ka kabarangayan sa syudad sang Rojas. At the same time sa aton nga mga kauturan sa mga kaping naton nga kaprobinsyanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, Anas Faras, probinsya sang Masbate, kag probinsya sang Romblon. Nagapadabot pa kita sa pagpanamyaw sa aton nga mga kuturan nga mga overseas Filipinos nga padayon nga nagatutok nagasuporta diri sa 88.1 Kader FM sa gihapon. Nagapamati kamo sa aton nga emergency broadcast pinagi sa pagdumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center versus Philippines. Sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, the Most Reverend Jose F. Advincula Jr. DD, Cardinal-elect, kag aton nga Arsobispo diri sa Archdiocese of Capiz. Sa pangalaman sa aton Managing kag Social Action Director, Reverend Father Mark Ranflor, aton Program Manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sa aton Station Manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano Jr., aton Assistant Station Manager, Reverend Father Brian Clinton Joe Campo, aton Research and Program Head, Alagad May Durian, aton Chief of Reporters, Alagad Apple Queen Labrador, aton nga mga Technical Director, Alagad Mingming Uwego, kag Engineer RJ Borja, aton nga mga partner technical subong hapon, Alagad Maria Jean Lorraine Palgos, kag Alagad Ian Dapulanza. Manging kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Ako naman si Alagad Ril de la Rosa. Makaupod nyo ito alas 5 sa hapon sa aton nga pagpangalagad diri sa Kasak Special Coverage. Para sa Webes nga edisyon mga kaalagad petsa sa mong alagad 12 no? Sa bulan sang Nobyembre tuig 2020. Sa managasaulog dira sang ilang kaadlawan, happy birthday. Managasaulog silang anniversary, happy anniversary. Kung may luyag ka mga tamyawon diri sa aton nga pagpangalagad, i-comment lang sa aton nga comment section sa Facebook Live. Pinagi sa Kasak official Facebook page kag subong man sa aton nga YouTube account. Subong man no, pwede nyo man mapadala pinagi sa pag-text kag isend sa aton nga hotline numbers 0907-621-6650 sa liwat 0907-621-6650
para sa mga smart kag TNT subscribers. Para naman sa Globe, akong TM subscribers 0906-246-4650. Sa liwat 0906-246-4650. Mayong hapon da no sa kay Madam Celeste Berry. Mayong hapon man musta da ha. Sana ka ganing aloto biyo. Salamat kid ha. Sa wala pa salamat nga na. Kay Sir Ray Martinez nga nagatutok sa atong pagpangalagad no sa Philippine Red Cross Capiz Chapter. Saliwat salamat kid nga madamo no sa pagbulig sa aton. Sa pagpatigayon naton sa blood donation drive sang nagligad nga Martes no November 10, 2020 until the next blood donation drive sir no padayon sa gihapon niyang kasak nga magbulig no kag magapanawagan sa may Bulawanon nga tagipusoon nga magdonar sang ila hamili nga dugo sakay arag Vergara go rin, no? Jonas Banyas Vergara. Kay Ma'am Develin Tumampil. Ay, kakamis man. No? Ma'am, kamusta doon ka dyan sa Aklan, no? Sa Kalibo Aklan. Na-miss ka namon, ma'am, no? Kag ang grupo. Hopefully, soon no? Maka party-party naman, no? Sa kay Anti-Nerdy Store, no? Mayong ponda sa inyo. Salamat. Ano ba na mga balataan nga balita ang aton pagatagan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton palatuntunan subong nga hapon sa Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Para sa mga balita nga natipon sang 88.1 Kadar FM, numero sang COVID-19 cases sa Rojas, amat-amat na nga naganubo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang mga pigado nga negosyante sa Capiz, pagabuligan sang dole, kag gobyerno probinsyal. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Online education, negatibo ang epekto sa mga estudyante. Kasak Special Coverage. Dugang nga balita publiko ginpandaman sa posibilidad sang storm surge bangon sa bagyo nga si Ulysses. Kasak Special Coverage. Water level sa Marikina River nagdagat na sa 21.8 meters, sobra pa kaysa kay Bagyo Ondoy. Kasak Special Coverage. Nagkanalan nga dioceses nagahulag na para sa pagbulig sa mga nalitan sang Bagyo Ulysses. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alright, amo ito paano ang mga balita nga aton pagatagan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton palatuntunan sa Kasak Special Coverage para sa Lunes nga edisyon o Lunes nagbalik naman ko alagad para sa Webes nga edisyon sa aton nga pagpangalagad. Wala ko masala ko kay ang date ang petsa no kun sa di permi ko dira ko Lunes kag Biyernes no? Webes nga gali mo pasensya porque klase suspension. Pero diri kita na mga kabiyanan no sa mga balita na tuwi sa COVID-19 kag subong man no sa lakat sang panahon subong nga adlaw diri sa aton nga pangalagan. Kadar FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Dali kita sa Severe Weather Bulletin number 22. Again, issues ang DOST pag-asa mga kabiyanan para sa bagyo nga si Ulysses. Convam ko sa luwas sang pungsod. Initial alas 2 subong hapon kag valid for broadcast. Tubtob sa masunod nga weather bulletin, mag-issue naman alas 5 sa ako na subong nga hapon. Ang bagyo nga si Ulysses
pulubas kog mga kabyanan samtang nagasubay-sabay sa westward portion sang Philippine Sea. Ang mga katalagman nga dala sini sa gihapon sang nasabitan nga bagyo, baskog nga hangin, kag subong man no, delikado nga gale to storm force winds mahimo mabatyagan sa mga areas nga gipaidalom sa tropical cyclone wind signal number 2. Samtang strong breeze naman malapit sa gale condition sa mga areas nga gipaidalom sa tropical warning signal number 1. Ang storm surge ang sarangman maeksperansyahan no sa bahin sang northeast monsoon. Magadala sang mabaskog nga hangin sa bahin sang northern Luzon mga kabyanan. Samtang heavy rainfall tubtob sa karon nga kung karon sa gabi eksperyansyahan ang kasarangan tubtob sa mabaskog nga ulan sa bahin sang Cordillera Administrative Region, eastern portion sang Cagayan kag Isabela, Zambales, Bataan, Aurora, Cavite, western portion sang Batangas, gitnang Occidental Mindoro, subong man ang Lubang Island mga kabyanan. Samtang makanay tubtob kasarangan naman no, tubtob sa may pagbaskog nga ulan ang maeksperansyahan sa Western Visayas, Samar provinces, Metro Manila kag iban paging porsyon sang Luzon. Ang pagbaba naman no, lakip na ang flash floods sarang maeksperansyahan no, tuga mga kabyanan sang kagsubuman no, rain induced landslides. May mo nga tuga no kung maghatag sang dugang epekto sa mga areas nga ato na mention mga kalagad. Ang Pag-asa Regional Services Division naman mag-issue sang local thunderstorm kag rainfall advisories kag heavy rainfall warnings samtang ang Logical Division kag River Basin Flood Forecasting and Warning Centers mag-issue naman sang General Flood Advisories kag Basin Flood Bulletins as appropriate. Sa mga kultura natin nga nagapamangkot tuhoy sa storm surge. Ang storm surge warning nag-epekto sa gihapon kag mayara sang minimal to moderate risk sang storm surge nga nagadangat sa 1 meter sa bahin sa coastal areas sang Pangasinan, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan kag Metro Manila. Ang katalagman naman no, dala siling bagyo kung epekto siling bagyo sa aton nga coastal waters sa sulod sa 24 oras ang combined effects ang Typhoon Ulysses kag ang surge no, tugas ang northeast monsoon ang magadala sang tuman ka baskog tuman ka taas nga balod nga nagadangat sa 2.5 to 10 meters sa bahin sang seaboard areas under tropical cyclone wind signal kag ang northern seaboard sang northern Samar samtang kasarangan tubtob sa mabaskog naman no nga balod 3 to 6 meters sa bahin sang akon mga nabilin nga bahin akon seaboards sang northern Luzon mga kaabyanan. Samtang kasarangan tubtob sa mabaskog man nga balod ang maeksperansyahan 1.5 to 2.5 meters sa bahin sang eastern seaboard sang Visayas kag Mindanao, samtang seaboard sang Cuyo Islands kag western seaboard sang Panay Island makaeksperyensya man sang kasarangan tubtob sa mabaskog nga balod. Ang mga kalagad naton no nga may yara sa magagmay nga sakayang pangdagat, in-advise na nga magimo sa managikutikang kag hindi na magpalawod. Lokasyon kung mata no kung sentro sa sabitan nga bagyo launa kay na sang hapon ang sentro sang mata no sang bagyo nga Ulysses kitaan mga kabyanan base sa mga available data yara sa 140 km west sang Iba Zambales samtang ang kabaskugon sini nga dala no kun hangin nagalabot sa 130 km kada oras malapit sa sentro na may pagmadlos nga nagrapot sa 160 km per hour. Samtang nagasubay sa westward portion sa sulod sang 35 km kada oras. Forecast position sang nasabitan nga bagyot sa sulod sang 24 oras sa Buwasaga. Yara sa 610 sa kilometer west sang Iba Zambales outside Philippine Area of Responsibility.
Sulod sa 48 oras kung sa Sabado sang aga, 1,030 km west ng Central Luzon outside Philippine Area of Responsibility. Ang mga areas nga gipaidalam sa tropical cyclone wind signal nga mag-experience sa 61 to 120 km per hour nga hangin na mag-epekto sa sulod sang 24 oras. Nabahin sang Luzon, ang western portion sang Pangasinan, Bayambang, Bautista, Alcala, Santo Tomas, Malasique, Santa Barbara, Mangaldan, Dagupan City, Basista, San Carlos City, Calasiao, Binmale, Orbis, Tondo, Mangatarem, Aguilar, Bugalion, Lingayen, Labrador, Infanta, Mabini, Sual, Dasul, Burgos, Alaminos City, Agno, Bani, Bolinao, Anda, Subuman sa Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, southwestern portion sang Bulacan, takip ng Baliwag, Bastos, Conbostos, San Jose del Monte City, Santa Maria, Marilao, Pande, Mekawayan City, Bukawi, Balagtas, Plaridel, Upando, Bulacan, Giginto, Malolo City, Pulilan, Kalumpit, Paumbong, Caghagonoy. Sa Metro Manila, signal number 1 mga kaalagad, Cavite, southwestern portion sang Batangas, Talisay, San Nicolas, Laurel, Argoncillo, Taal, Santa Teresita, San Luis, Bawan, Mabini, Alitagtag, Lemery, Calaca, Balayan, Toy, Nasugbo, Lian, Kalatagan, Tingloy, northwestern portion sang Occidental Mindoro, lakip na ang Paluan, Abrad, Ilog, lakip na ang Lubang Island, mga kabyanan. Samtang ang epekto dala sining hangin nga maeksperansyan, makanay tubtub kasarangan. Sabi na kag sarang maka-damage sa mga high risk structure, mga kabyanan. Samtang ang iban pa nga mga areas nga ipaidalom kaina kung sa mga nagligad nga oras ang ipaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 ang kakas na mga kabyanan. Pero sa giya pa ng publiko, ang tag sa Community Disaster Risk Reduction Management Council concerned, ang gin-advise nga maghimo sa managay kag batikang kag magbantay sa masulod nga severe weather bulletin nga gi-issue alas 5 subong nga hapon. So mo tong i-mention nato signal number 1 mga kaalagad. Sige na ang signal number 3 o kung nagadangat sa signal number 3 ag signal number 2 ang pila ka mga areas, mga kaalagad. Pero subong bangod sa sining pagamat-amat na nga paghalin sa sining nasabitan karon nga bagyo, yara na lang sa signal number 1 ang pila ka mga porsyon. Oras naton sa 88.1 Kader FM. Anong ginuna ko alagad, Marajin? Signal number 2 to, wala na signal number 3. Tama? Ang signal number 1, mga kaalagad, ari sa southern portion sang Ilocos Sur, Magsingal, Santo Domingo, San Ildefonso, San Vicente, Bantay, Santa Catalina, Vigan City, Kawayan, Narvacan, Nagbukel, Santa Maria, Burgos, San Esteban, San Emilio, Quirino, Cervantes, Alilem, Sugponsuyo, Sigay, Gregorio del Pilar, Salcedo, Santa Cruz, Tagudin, Santa Lucia, Galimuyod, Candon City, Banayoyo, Santiago, Lidlida, subong sa La Union, bani nga portion sang Pangasinan, southwestern portion sang Abra, Tubo, Luba, Villaquiosa, Pilar, southwestern portion sang Abra, Manabo, San Isidro, Bangged, Pidigan, Langiden, San Quintin, western portions sang Mountain Province, Bontok, Sadanga, subugman ang Sagada, Sabangan, Bauco, Tadyan, Besao, western portion sang Ifugao, lakip ng Lagawi, Banawi, Hingyon, Hungduan, Tinok, Asipolo, Lamot, Kiangan, subugman ang Benguet, Nueva Vizcaya, sa southern portion sang Aurora, Maria Aurora, Baler, San Luis, Dingalan, Nueva Ecija, the rest of Bulacan, northern kag western portion sang Quezon, lakip ng Lucena City,
Pagbilao, Saraya, Candelaria, Tiaong, San Antonio, Dolores, Tayabas City, Lukban, Mauban, Sampaloc, Real, General Nakar, Infanta. Sa Rizal, Suman Signal number 1 sa Laguna, iban nga porsyon sang Batangas, northwestern portion sang Oriental, Mindoro, Puerto Galera, San Teodoro, Baco, Calapan City, Naujan, iban paging porsyon sang northern portion sang Occidental, Mindoro, Santa Cruz, Mamburao. Sa ni mga kaabyanan, no, gipaydalom sa signal number 1 as of this press time. Kag subong alas 5 punto sa hapon, kung napagabantayan naton no ang masunod nga weather bulletin nga ga-issue naman sa DOST Pag-asa. Oras naton sa 88.1 kada FM Philippine Standard Time, alas 4:30 diri sa aton nga pagpangalagad. Kita karon sa monitoring man nato no angot sa coronavirus disease 2019. Sa bilog nga kalibutan, nagdangat na sa 52,481,018 ang mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19 nga nabalhag sa bugos nga kalibutan mga kalagad. Sa man nasabitan nga numero 1,290,476 diri ang mga nagtaliwan, samtang 36,706,973 ang mga nag-ayo. Sa mga aktibo nga kaso nga ginarikipan sa 14,483,569, 14,388,505 o 99% dari ang naka-eksperyensya sang mild condition, kag 95,064 o 1% ang naka-eksperyensya sang serious o critical ang kondisyon. Sa mga close contact o na close na cases mga kalagad nagalabot sa excuse me po. Nagalabot sa 37,997,449, 36,706,973 kung 97% rin naka-recover o na-discharge. Samtang sa na-mention ta kaina, no, 1,290,476 kung 3% ang mga nagtaliwan mga kalagad. Ato naman diri sa pungsod Pilipinas sa report on case bulletin number 243 nga gin-issue sa Department of Health of Philippines as of 4 p.m. today, nakabalag sang duga nga 1,407 ka mga kaso sa COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas mga kabyanan sa monitoring sang DOH. Dali nagdangat na sa karon sa kabugusan na 402,820 kung 402,820 kamang kumpirmado nga kaso diri sa pungsod Pilipinas. Samtang mayara karon sang dugang no nga mga nabalhag nga na-mention na kaina no ining 1,407 ang mga nag-ayo diri 211 kag may 11 ka mga nagtaliwan mga kalagad. Active cases sa karon nagalabo sa 32,682 kung 8.1%. Ang mga nag-ayo mga kalagad yara sa 362,417 kung 90%. Ang mga nagkalamatay yara sa 7,721 kung 1.92%. Sa mga nabalag nga kaso sa buong adlaw, may pinakamadamo nga napagkit ang Davao City 214, Eastern Samar 75, Rizal 75, Cavite 64, kag Quezon 54 mga kalagad. Porsyento sang mga aktibo nga kaso ang naka-experience sang mild condition yara sa 83.6%, 9.4% ang asymptomatic, 4.4% ang critical, 2.4% ang severe, 5.10% ang moderate mga kabyanan santo sa datos sang Department of Health Philippines. Samtang sa Western Visayas kapon nga adlaw nakabalag sang duga nga kaso no nga nagalapot sa 2,870 o kung 90 mga kaabyanan no kung sa din aktibo nga kaso yara sa 2,870 diri sa Western Visayas. Ang total cases diri sa Region 6 yara sa 17,994. Matapos sa nakabalag sang dugang kaso kahapon ginakipan sang Negros Occidental 36, Iloilo 21, Iloilo City 13, Bacolod 12 kag Capiz nga mayara sang 7 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19. Mga symptomatic yara 79.58%,
Mild condition 15.64%, severe 4.25%, and for verification 0.42% mga kalagad. Diri sa Capiz, no, sa probinsya sang Capiz santo sa status update nga ginpagwa sang Provincial Health Office as of November 11, 2020, 12 noon. Mga kaso sang COVID-19 yara na sa 954 mga kalagad. Kaning mga nasambitan nga numero 80 diri no ang aktibo nga kaso 8.39%, samtang 826 o kon 86.69% diri ang naka-recover na o kon nag-ayo. Ang mga nagtaliwan yara sa 47 o kon 4.93% mga kalagad. Sa total number of cases ng mga suspected cases nga nagpositibo yara sa 234 locally stranded individuals so kon LSI 142, returning overseas Filipinos so kon ROF 44, high risk contacts 438, iban palakip na ang authorized persons outside residence kag local cases yara sa 96 mga kaalagad. Samtang diri naman sa syudad sang Rojas no kahapon may duwa ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19 nga nabalhag. Aning ginalakipan sang case number 521, 36 anyos nga babayi, pumuloy sang Bilbao Street, Barangay 3, close contact sang nauna nga positive case. Case number 522, 24-year-old nga babayi, pumuloy sang Bilbao Street, Barangay 3, close contact sang nauna nga positive case. Samtang may dugang naman no ka mga recovered cases, ginalikipan sa case number 443, 54 upon 54 anyos nga babayi, pumuloy sang Barangay Lawaan. Case number 444, 51 anyos nga babayi, isa ka frontliner kag pumuloy sang Barangay 9. Case number 445, 19 anyos nga babayi, pumuloy sang Barangay 9. Sa karon ang syudad sang Roas mayara sang 45 ka aktibo nga mga kaso, 445 ka mga recoveries, 32 diri ang mga nagtaliwan kag kabugusan nga 522 kon 522 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Oras naton sa 88.1 kada FM Philippine Standard Time, alas 4:36 diri sa aton nga pangalagad. Sa aton nga pagbalik ang kaundan sa aton nga mga ginpanglinyada nga mga headlines. Standby. Maraming salamat sa mga tagapagligtas at sa mga mamamayang kusang loob na tumutulong. Bangon lang sa bawat suntok ng sitwasyon, Filipino. Madami ka nang nalampasan. Sumisikat na ang araw. Kagaya ng dati, babangon ka. Lalaban ka. Aahon ka. Susulong ka. Yan ka, Filipino. Kapit lang. Ikaw, ako, tayo, tulong-tulong sa pagbangon. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Kumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Be the solution sa COVID-19. Kaibigan, alam mo na ba kung ano ang mga karaniwang sintomas ng COVID-19? Ito ay ang mga sumusunod: lagnat, pagkapagod, at dry cough. Habang sa ilan naman ay sipon at baradong ilong, sore throat o diarrhea. May ilan naman ang wala pang sintomas, pero pwede pa rin nilang maipasa ang virus sa iba. Kung ikaw ay nasa mga lugar kung saan kumakalat ang COVID-19 o kaya may close contact sa mga naong kumpirmadong may COVID-19 o sa mga nag-aalaga sa kanila, ipagbigay alam ito sa health worker sa inyong barangay. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Ano bala ang coronavirus? Ang
coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas sang coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglapta sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Ang oras sa 88.1 kada FM Philippine Standard Time alas 4:41 diri sa aton nga pagpangalagan. Pagbalik diri sa aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Dili kita mga kabyanan sa pagatagligwa sa mga balita nga natipon sang 88.1 kada FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa labing unang balita lokal, numeros ang COVID-19 cases sa Rojas sa matamat na nga nanganubo. Para sa patagliwas na nga balita, yara sa line number 1 sa Lagad Maria Jean Lorraine Palgo, standby sa report. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Lagad Jean sa report is kami. Padayon nga naganubo ang mga nabalhag nga kaso sang coronavirus disease kon COVID-19 sa syudad sang Rojas. Ini kasunod man nga sa labing una nga kahigayunan wala sang napagkit nga kaso sang nasambitan nga sakit sa syudad sang nagligad-gid lamang nga Nobyembre 6. Kadungan sang 5 ka mga nabalhag nga nag-ayo. Suno kay Rojas City Mayor Ronnie Divas sa tunga sang kadulaan sang paglaom kag ang kalaban na nakabatsyag sang tuman nga kasubo mayara sa gihapon sang pasalamatan bangod sa magagmay nga kadalagan kasubong sini nga balita. Dugang pasinigin kalipay man sang alkalde nga ang projection nga magadangat ang numero sang COVID-19 sa 570 sa katapusan nga mga inadlaw sang bulan sang Setyembre kag Oktobre wala natigayon. Rason nga suno sa iya, yara sa tama nga dala ng pagtinguha sang tanan agod makigbatuan ang makalalaton nga balatian. Samtang ginpasalamatan man sini ang mga frontline workers subong man ang suporta, disiplina kag sakripisyo sang mga pumuluyo sang syudad agod padayon nga malutas ang makatalagam nga sakit. Kag nagalaom nga sa pag-abot sang Pasko ang tanan makaumpisa na sa normal nga pagpangabuhi. Sa karon mayara sang 45 ka aktibo nga kaso sang COVID-19 ang syudad, 445 ka mga nag-ayo, 32 ka nagtaliwan, kag may kabugusan nga 522 ka mga kumpirmado nga kaso nga nabalhag. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini si Alagad Maria Jean Lorraine Balgos para sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alright, madamog nga salamat Alagad Maria Jean Lorraine Balgos sa ginulong report diri sa aton nga pagpangalagan. Sa mayad to mga kabayanan gipayag ni Rojas City Mayor Ronnie Divas nga amat-amat na nga nagdubo ang kaso sa COVID-19 diri sa syudad sang Rojas. Kag maning kinakabili nga little wings, no? Magagmay lang kadalagan
Pero amat-amat no nga masulbargid ang pagangkat nga dala sang COVID-19 mga kalagad bagud man sa sakripisyo, sa disiplina, subuman suporta sa mga frontline workers no pagbakasin nila kag ilabi na sa mga pumuluyo no kun matigayon nga amo ni ang nagagwa no kun na resulta sa mga nagapositibo nga sa tag sa kadlaw may 2, may 3, kung may ara sang wala gigani no mas maayo gid no kag malabot nato ng ang handom nga mapaganhagan kag gilayon na no nga mauntat o kung mapatapos ang pagduging sang kaso sang COVID-19 diri sa syudad sang Rojas. Sa dugang naton nga mga balita, mga pigado nga negosyante sa Capiz pagabuligan sang Department of Labor and Employment kag suman sang gobyerno probinsya. Kasa Special Para sa pagatagligwas ni nga balita yara sa line number 2 sa lagad Mingming Wego, sa mga report please kamin. Padayon ang suporta nga ginpatigayon sa gobyerno probinsyal sa bulig sa Department of Labor and Employment o Condole sa mga magagmay kag pigado nga negosyante sa probinsya sang Capiz. Ini matapos nga sang damlag lang ginpaedalom sang paghanas ang mga benepisyaryo sang DOLE Integrated Livelihood kag Kabuhayan Programs tuhoy sa pagplano sang ilang nga negosyo nga makabulig indi lamang sa ila pangabuyanan kundi sarang man nga makahatag suporta sa ila mismo kaugalingon nga komunidad. Sa tion nga matigayon na ang ilang nga business plan natala na naman nga igapaidalo mini sa assessment sa nasambit nga ahensya agud gilayon naman nga mahibaluan ang mga labing kinahanglanon bag-o pa man maumpisahan ang ilang negosyo. Sa nahibaluan, ang pondo nga pagagamiton sa nasambit nga programa ang natigayon sa pagpanikasog mismo ni Governor Esteban Evan Contreras nga personal nga nagpangayo sang bulig sa gobyerno nasyonal sa handom nga mabuligan ang mga kubos nga pumuluyo sang probinsya. Isa lamang ang dailip sa madamo nga programa sang DOLE pinaagi sa Public Employment Service Office sang Capiz nga nagatuyo nga mabuligan sa pinansyal nga aspeto ang mga magagmay nga negosyante nga makabangon bangod sa dako nga epekto sang pandemya dulot sang coronavirus disease o kon COVID-19. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa serbisyo sa tao ini si Alagad Mingming Wego para sa 88.1 Kader FM. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Alright, padabog na salamat Alagad Maria Jean, Alagad Mingming Wego. Sige dito nga reporter sa aton nga pala tuntunan. Sumayo gid ini nga balita kag subong man programa para sa aton nga mga kauturan nga negosyante, especially mga magagmay kag mga pigado no nga mga negosyante diri sa probinsya sang Capiz bagud may kasubong sining programa nga magabulig sa ila no sa pag start liwat no matapos nga ginhalitan man sang paghangkat o kon epekto sang COVID-19 ang ilang nga pala nga buyanan. Kag pinaagi sini sunod sa kay Governor ni Contreras ti makabulig ini no sa kabay pa nga makabulig ini di lamang sa ila kundi sa ila man pamilya kag subong man sa ila komunidad pinagi sa pagtan-ay man sang bulig kag suporta sa mga labing nagakinahanglan nga kilala nila mismo no dira sila tag sa ka mga barangay. Sa dugang naton nga balita, online education kuno negatibo ang epekto sa mga estudyante. Para sa pagtagliwas sila nga balita yara sa line number 2 sa Alagad Apple Queen Labrador standby sa report. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Alagad aw sa report is kami. Negatibo ang epekto sa online education sa mga estudyante sa elementarya, sekundarya kag kolehiyo sa bilog nga pungsod. Ini ang nagtuhaw sa ginpatigayon nga Veritas Truth Survey o kon VTS nga ginpatigayon sumugod Oktubre 5 tubtob Nobyembre 5, 2020. Sandig sa VTS, 34% sa mga estudyante nationwide ang nagpahayag nga exhausted o kung naghahatag sa ila sang kaluya ang online education. 30%
ang anxious o kung nagapang duha-duha, 10% ang frustrated, 8% ang determinado, 7% ang disappointed, 6% ang masubo, kag 5% ang masadya. Dugang paderiso na sa survey nga 35% sa mga estudyante sa elementarya ang nagpahayag sang pagkagusto samtang 25% ang exhausted kag 20% ang disappointed. Sa mga estudyante naman sa high school, 49% ang exhausted, 16% ang frustrated kag 10% ang disappointed. Sa kolehiyo, 51% ang anxious sa online education, 22% ang exhausted kag 10% naman ang determinado. Napamatud-an pinaagi sa VTS nga mayorya sa mga estudyante ang nakabatsyag sang emotional problems sa ila academic journey sa tunga sang COVID-19 pandemic. Kaangot sinigin pahayag ni Father Anton City Pascual, presidente sang Radio Veritas 846, nga hindi mahimo nga makahulugan ang kabuhi kung wala sang ginatawag nga ups and down. Samtang panugyan naman ni Father Pascual sa mga bumulutho nga himuon nga maayo nga oportunidad ang ginapangatuba nga problema. Ang nasambit nga pagpanalawsaw ang ginpatigayon sang Radio Veritas ang naggamit sang stratified sample nga 1,200 respondents sa bilog nga Pilipinas nga may positive and negative 3% margin of error pinaagi sa text-based kag online data gathering process sa diin ang mga impormasyon ang natuhoy sa nagapadayon nga klase pinaagi sa online platform sumugod nga nagbukas ang klase sang Oktubre 5. Kaupo niya sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao ini si Alagad Apple Queen Labrador 88.1 Kader FM. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Maraming salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gidulong nga report sa aton nga pagpangalaga. Mga kabyanan na santo yan no, sa VTS sa Veritas Truth Survey pinagi sa online kag subuman text-based nga process no sa pag-gather sang data labi na no may mga palamangkutan nun diri nga pamangkot sa mga respondents mga kaalagad kag diri no ginasabtan sang mga estudyante kag mo gani adto no negatibo para sa ila ang dulot no sining online class no labi na kay Marajin no mamudlay maiwat ang sitwasyon sa mga panahon pero kung hindi naton testingan no hindi naton pag porsigihon ini mga butang no nga naghatag sa aton limitasyon sa kapasidad naton nga magtuon di wala kita sang mahimo wala kita sang padulungan sa uli no pero for sure padayon sa gihapon ang pagtuon o kung pagpanalawsaw man sa Department of Education sa kung paano pagin mapaayo no kung paano mapatigayon ang klase apisar no nga hindi man sa online kag kung paano mabuligan no mga manudlo kag mga estudyante nga mapatigayon ini mga kalagad kay sa mga nagatuhaw nga report nibaluan man naton no nga madamo sa mga ginikanan no madamo sa mga estudyante kag sumuman mayara sang pila ka mga manunudlo ang nagareklamo bangod sa sining nasambitan karon nga sahi sang edukasyon diri sa pungsod Pilipinas. Pero sa nambal naton no sa masami naton ginahambal diri mga kalagad temporaryo lamang ini kag kuntani no sa pag-amat-amat nga pagnubo sa kaso sa COVID-19 kag subong man sa pagtani pagtapos na sini makabalik naman sa normal ang tanan. So hopefully no sa padayon naton nga pagtimakas kapag abulig man sa kausa sang gobyerno sa tagsa naton ka mga local government unit kag subong man sang aton nga Department of Education malampuwasan naton ining dako nga pagtilaw no sa hindi lamang sa edukasyon kundi man sa aton nga matag adlaw nga pagpangabuhi. Oras nato alas 4:53 diri sa aton nga pagpangalagad. Sa dugang nga balita ting water level no sa Marikina River mga kabyanan nagdangat na sa 21.8 meters. Okay, bagoy na no ang publiko ginpandan una na nga ginpandaman sa posibilidad sang storm surge bangod sa bagyong Ulysses. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Ginpandaman mga kaalagad sang isa ka disaster response expert ang publiko labi na ang mga residente nga nagapuyo sa mga lugar kung sa diin
may paghangkat sang storm surge o kon daluyong. Suno kay Dr. Mahar Lagmay, Executive Director sang UP Disaster Institute, ang daluyong kasubong sang natabo sa Bagyo Yolanda kung sa diin bangod sa kabaskog sang hangin gilayon nga nagtaas ang tubig sa kadagatan kag nagadala sang tuman nga pagbaha sa komunidad. Suno sa iya nga kasubong sang Yolanda, mahimo nga magdangat sa 6 meters o kon kapin sa 2 ka panalgan ang kataason sang balod nga mahimo nga matugas sang bagyo. Sa isa ka interview kintuad ni Lagmay nga pananglit nga mataas ang tubig o mataas ang tubig sa dagat magsulod ini sa kadutaan kag mangin delikado sa mga tawo kag puloy-an nga malapit sa kadagatan. Dugang pa sini nga kasubong sang naeksperyensyahan sa Tacloban, nagsulod sa inland ang tubig dagat sang masobra sa kapindua ka kilometro. Miyerkules sang magpagwa sang abiso ang National Disaster Risk Reduction and Management Council sa peligro sang 1.2 ka metros sang pagtaas sang balod sa baybayon sang Las Piñas, Parañaque, Pasay, Manila kag Navotas. Apisar nga manubo ini kinanglan sa gihapon ang doble nga pagalong suno pa kay Lagmay. Panumdum pa sini nga ang 2 ka metros ang masobra pa sa kataason sa isa ka tawo. Dugang pa sini nga dako man ang mga impact sang mabaskog nga balod kag gilayon nga pagtaas ang tubig nga mahimo magdangat sa mga balas nga dolomite sa white sand sa Manila Bay kag dugang pa sini nga importante nga may klaro kung ano ang daluyong kag ang dala sini nga peligro sa mga tawo kag gingkanyat man ang tanan nga dapat gid nga sundon ang paandam sang pag-asa kag mag-evacuate sa mataas nga lugar. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa dugang nga aton nga balita, water level sa Marikina River tinagdangat mga kabiyanan no sa 21.8 meters, sobra pa kuno no kaysa kay Bagyo Ondoy no. Santo sa report mga kaalagad nga ginapagwa no sa Marikina Information Office nagpasan no kun lapawan pa no ang water level sa Marikina River no sa tubig nga dala sa Bagyo Ulysses no kaysa sa tubig nga dala sa Bagyo nga Ondoy sang 2009. Sunod sa online post ang Marikina City Public Information Office, naglabot sa 21.8 meters ang water level sang nasabitan karon nga suba alas 12 kaina no. Kinpasiguro naman ni Mayor Marcelino Chidoro nga naka-monitor no kung nagatutok ini siya sa sitwasyon sa mga residente. Dugang padri nga pisar suno siya nga yara karon no ang mga residente sa evacuation center paday naman nga magabulig ang ilang response unit kag mga rescuers ilabi na sa mga natrap sa ilatag sa ka mga panimalay. So diri no magpakigangot lang sa ilang hotline numbers kag subuman sa Philippine Red Cross agud to matagan sang bulig ang mga residente nga na stranded sa ilatag sa ka mga komunidad. Oras nato alas 4:57 diri sa aton nga palatuntunan sa dugang naton nga balita mga kaalagad. Nagkanalain nga diocese kag subugman no archdiocese nagahulag na para sa pagbulig sa mga naalitan sang Bagyo Ulysses diri sa pungsod Pilipinas. Santo sa report no sang Radyo Veritas 846 nagadulot no sang tuman nga halit ang Bagyo Ulysses sa nagalanin karon nga dioceses sa pungsod Pilipinas kag padayon naman nga himo sa mga tikang ini mga nasambitan nga simbahan labi na para sa mga apektuhan sang mga kanalain nga bagyo. Suno kay Father Michael Rioben Cron, ang Social Action Center Director sang Diocese sang Imos, nagalabot na sa 1,554 ka mga pamilya kag 5,353 ka mga individual nga mga nag-evacuate mga epekto sang bagyo. Kag kadam-an sila sa ila ang nag-evacuate nagikan sa Cavite kag sa Banwa no sang Noveleta. So sa din ang lokasyon malapit sa dagat kag delikado no sa paghangkat nga dala sang storm surge. So naman kay Father Dondi Saison, SAC Director sang Diocese sang Gumaca, Quezon,
Naglabot sa 1,436 ang mga apektado nga pamilya sa ilang nga diocese. Samtang tuma naman no nga apektado ang yara sa 20 ka mga parokya kag 14 diri ang ginbaha mga kaalagad. Suno kay Father Saison nga mayara sa iban pa nga mga karsada nga hindi na no maagyan kasubong sang Maharlika Highway sa Banuasang Lopez kag Mulanay tubtob sa San Francisco Road. Samtang maayo pa kung maayo naman no kag makit-an no ang maayo nga panahon sa Diocese sang San Fernando de la Union kag Archdiocese sang Lingayen Dagupan. Pero batsyag sa gihapon no ang mabaskog nga ulan kag hangin nga nagaresulta sang pagkatumba sa mga puno kag iban pagid no nga mga tanom. Samtang sa Diocese sang Alaminos kag Ordaneta sa probinsya sang Pangasinan kag subuman sa Archdiocese sang Nueva Segovia sa Vigan, Ilocos Sur, padayon man ang naeksperyensyahan nga pagbugso no sang hangin kag pag-ulan mga kaalagad. Nagahimo naman sa monitoring kag assessment ang nagkalain karon nga parokya kag subuman ang SAC sang Diocese sang Alaminos agod ibaluon ang epekto nga ginadala sang bagyo mangin ang kahimtangan sa mga pamilya nga apektado sini. Padayon naman nga nagapangayo sang bulig kag pagpangamuyo ang mga nasabitan karon nga dioceses subong man ang pangayo no sang bulig pinansyal para sa apektado nga residente nga liwat no makabangon sa tuman nga epekto sang mga nagsunod-sunod karon nga bagyo mga kaalagad. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kita diri sa Capiz Archdiocesan Social Action Center mga kalagad, ti amo man wala man nagauntat aton nga panawagan sa aton nga mga uturan nga may bulawanon nga tagipusoon nga bukas sa gihapon ang talatapad sa Social Action Center sa pagbaton sa inyong bulig no para sa aton nga mga uturan nga nalitan sining mga nagkanalain karon nga bagyo. Sa mga luyag padira no bulig sa aton diri nga appeal no pwede kamo makabisita diri sa CASAC office no nga nahamtang sa St. John the 23rd Building and Evacuation Center. Yara lamang no sa tubang sang guardhouse sang St. Pius X Seminary Compound diri sa Lawaan, Rojas City. Pwede man ninyo no mahulog o kung ma-deposit inang mga bulig ninyo no kag pakamaayo naton nga mangin cash ang aton nga bulig para mas madasig man naton ma-send no sa mga bank accounts ang aton nga mga sister social action centers no sa mga nasabitan nga areas. Sa mga luyag mag-donate no kun mag-deposit para sa aton nga peso account. Account name Capiz Archdiocesan Social Action CTR INC, BPI Ross Plaridel Branch na may account number 1103-403126. Sa liwat, 1103-403126. Your account, Capiz Archdiocesan Social Action CTR INC, BPI Rojas Plaridel Branch na may account number 1104-028485. Sa liwat, 1104-028485. Swift code no BOPI PHMM. Sa liwat BOPI PHMM. Kasi birthday ko naman nagapang kundi alagad sin no kapag great happy birthday ko no. Oras na to na 5:02 diri sa aton nga pagpangalagad. Wala kita tiyempo diri sa aton nga palatuntunan sa Kasag Special Coverage para sa Webes nga edisyon, ha? Kay Sir Michael Pionello, happy birthday, no? Greetings coming from see you. May kapatami ako nun sa imo doyo. Nagapatami mo sa imo ang nag-birthday man kapon. nga na surprise man sa kuno. Surprise man sa ginhanda ni Marajin. Dari sa si Benedict
To Aquilio, nag-send diri alagad yun. What's your name? Kay Ma'am Paula Bolkerin, mayong hapon. Good afternoon ko na and thank you for the newscast. Wala problema, ma'am, no? Basta sa pag-alagad sa publiko kag sa Ginoo, di pa dayon kita, no? Sa kay RL Billones, good afternoon. Kay Ma'am Joe Paz Manzanares Ocando, mayong hapon, Lodi Guapo Real, kag sa tanan-tanan nga gatutok sa Kasak. Kay Princess Joy Fontiveros Fusin. Lala ko ito, Sino kaya ito? Kay Ma'am Maria Gina Adremisin, mayong hapon man. Salamat gid sa tanan-tanan nga nagtutok diri sa aton nga palatuntunan. Kung makita ninyo mga kalagad, no, mayara kita sa mga gina-post dira sa Kasak official Facebook page nato, no, maning mga sitwasyon sang mga lugar na nga sa diin, no. Grabe ang halit nga ginbilin sang Bagyo Ulysses mga kalagad. Gagay nato, may nakita kita diri, no, nga mga kauturan naton nga yara na sa babaw sang ato. Kag hindi na sarang, no, makahalin pa bangod o kung maka-evacuate pa sa mas mataas pagid nga mga lugar bangod nga lubog, no, sa tubig baha ang area nila, no. That is why nga damo sang mga nagpanawagan nga sang rescue kag hopefully, no, sa aton padan nga pagpangamuyo ma-rescue ini nga mga alagad naton kag madalas sa safe kun hilway nga mga lugar kag sa liwat, no, ang Social Action Center ti kabay pang mangindalan sa gihapon, no, sang kabalaka pagpalangga, no, sa aton nga makuturan dito sa mga lugar na grabe ang epekto sa mga nagkalain-lain nga bagyo. Oras na to, 5:05 diri sa aton nga pagpangalagad. Sa liwat wala ka tiyempo diri sa aton nga palatutunan sa Kasak special coverage para sa Webes nga edisyon. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, the most Reverend Joseph Advincula Jr., DD, Cardinal-elect kag aton nga Arsobispo diri sa Archdiocese of Capiz. Sa pangalan man sa aton nga Managing kag Social Action Director Reverend Father Mark Reflor, aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr., sa aton nga Station Manager Reverend Father Virgilio Ciudadano Jr., Assistant Station Manager Reverend Father Brian Clinton Jucampo, Research and Program Head Alagad May Durias, aton Chief of Reporters Alagad Apple Queen Labrador. Sa aton Technical Director Alagad Mingming Wego kag Engineer RJ Borja, Partner Technical Alagad Maria Jean Lorraine Palgos. Ngayon kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo. Pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Mayong hapon lang dagali kay Tita Marilu Durol ga pamatis na dako, no. Ay trompa na dako. Alagad ning man itong nabantayan nila kay grabe ko no magpanamya. Ay nga hapon lang dakag kay Madam Yani. Lagi kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Hindi naman sa alagad real, de la Rosa sa nagasiling. Hindi importante kung gamay kaupod ako. Basta sa masakit ikaw lamang mapalayo. Basta yung pagtuo, hantop gid sa makako. Mayong hapon, God bless Pilipinas. Kita alas 7 punto sa aton nga istoryahan ta. Bye-bye. Babaw. Bye-bye. Ciao. Ano pa? Anong tawag sa nagani? Basta mo na. Maraming salamat kag sa liwat. God bless Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kater FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. So I say a little prayer. Gusto mo ba na love song? Pop music. Paborito nga ang pahanon. Sa